Hello mga manulito kung mga manulita. Kung gusto ninyo mag-umpisa sa vlog, podcast, video production, o bisan ano nga online text kag multimedia content, syempre, kinahanglan ninyo sa pila ka mga online tool para ma-organize kag mapadali ang inyong pag-obra sa content. Hindi necessarily tanan nga sa listahan naton subong kinahanglan miara gid kamo. Pila lang ini sa essentials. Depende sa kinahanglan ninyo kung gusto ninyo manginhapos kag mapadali ang paghimo sang content. By the way, ang mga ilista ko dire mga libre nga tool or open source. So, kinahanglan nyo gid mag-subscribe kay sa mga sunod nga episodes mahatag ako sang tricks and tips sa paggamit sang tools nga ilista naton subong para magamit nyo gid mayad kag mabal-an ninyo kung ano mga palusot-lusot dire. Amo ni gali ang inyo nga manol-tuber nga si Lila. Kung ready na kamo, dali na, umpisahan na nato na ang pagminanol. Kay basta manol, kaulumol! So, bisan pa vlog o blog ang site ninyo, syempre, kinahanglan ninyo gid na nga tinluan pareho balasang pagtinlo ninyo sa inyo nga balay. Amo na nga ang unang nga tool nga makabulig sa inyo sa paghimo sang online content amo ang online organizer. Syempre, common sense na ini, na syempre kinahanglan ninyo nga planuhon mayad ang inyo nga content, blog post man o video. So, sa pagplano sang content, mabalaan ninyo kung ano ang mauna kag masunod nga video para hindi lang sila balado random how. May ara man sang strategiya kag hindi man ma-confuse ang viewer or audience ninyo. So, pareho bala ini sang kalendaryo kung diin mailista ninyo ang mga topic or tema sang inyong nga content. Maka-pitch man kamo sang inyong nga idea in advance. Kag mabalaan kung ano ang trending subong. Madamo sang tools para mag-organize o magplano sang content. Pero syempre, pila lang ang mga sikat kid. Kag isa sa mga pinakasikat amo ang Trello. Amo ni siya, ang Trello, madamo ini sang libre nga features kag customizable ang features ini. Amo na dali lang maghimo sang mga to-do lists kag mag-organize sa mga listahan sang tasks ninyo. Pwede man ka makahimo sang Trello, sa Trello sang hasta kapulo ka boards per project sa free account nila ha. Kag kada project makahimo man kamo sang unlimited lists na fully customizable. Halimbawa, kung gusto niyo maghimo sa listahan sa production process ninyo, halin sa draft, halin sa pag-pitch, pakadto sa draft, pakadto sa editing, asa sa publishing sa inyong content, mahimo ninyo inatanan sa Trello. Kung gusto niyo naman maghimo sang video tutorial, di syempre kinahanglan gid ninyo sang screen capture tool or software. Nga aman, syempre makabulig ini sa inyo nga maipakita o ma-demonstrate sang mayad sa audience ang inyong nga tutorial. Kinahanglan gid nga visual ini. Pareho abi kung maghimo kang tutorial kag paano magamit sang YouTube, paano mag-upload sang video sa YouTube, kag bisan ano pa nga iba. Balaan niyo naman sa panahon subong, mas gusto sa mga madamo nga tawo nga ginademo gid sa ila ang proseso sang isa ka bagay kag makita gid nila ini step by step. Kumbaga, mas maingganyo ninyo ang nagatan-aw nga audience kung visual ang content ninyo. Amo na nga kinahanglan gid sang screen capture tool kung amo ini ang gusto ninyo himuon sa inyong nga vlog or sa inyong nga blog. Isa sa mga pinakasikat na open source screen capture tool amo ang OBS Studio or Open Broadcast Software. Bisan pa open source ini ang software nga ini, madamo siya sang features, pareho sang pag-capture sang image, camera view, samtang naghimo ka mo sang demo or nag-capture ka mo sang isa ka window or browser, maka-capture man ka mo sang desktop window, browser, kag madamo pa nga iba. Kag amo pa ni, pwede man ka mo maka-live stream gamit ang OBS Studio. Bisan vlog or blog ang plano ninyo nga himuon, kinahanglan gid ninyo nga butangan sang visual content ang inyong projects. Kaya syempre, pareho sang ginisplika ko kaina, mas maka-attract sa attention sang tawo ang visual content kumpara sa text lang or sa audio lang.
Pero hindi man manami nga mag-upload lang kamo sa kung ano lang da nga picture or image, bisan blurred, or wala ba lang sa sakto ba lang nga anggulo, how? Possible masalaan pa nga kung ano sang viewer ang ginapakita ninyo dira, kag masensor ka mo. Ang paggamit sang image editing tools ang makabuligid sa inyo pag-express mayad sa inyong istorya. Makabulig man ini, pakita sa inyo viewer or reader na professional ang inyong channel or site. Madamo na subong sa libre nga online image editing sites kag tools, pero ang isa sa mga pinakasikat amo ang Canva. Kung wala niyo pa ini nabatian, drag and drop tool ini kag intuitive ang interface ini. Madamo man ini sang libre nga images, videos, fonts nga ready na magamit bisan mahina ang inyong nga image editing skills o bisan hindi pa kamo pro. Daw perdi nyo pa ang expert kung Canva ang gamit ninyo kag professional pa ang results ini. So amo na siya kinahanglan nyo gid sang image editing tool. By the way, bago gali kita magpadayon, gusto ko pasalamatan ng ating sponsor para sa episode na ini. Amo ni siya ang Daishin Company Ltd. Japan. Branded apparel and clothing para sa atong mga kababayan sa Japan. Kay basta Daishin, lifestyle in fashion. For inquiries, magtawag lang sa numero na nakasulat sa screen subong. Amo na siya ang Daishin Company Ltd. Japan. Kung vlog naman ang istoryahan, syempre, obvious naman ini no, kinahanglan nyo gid sang video editing tool. Bisan sa pinakasimple lang nga video production nga aman. Diri, pwede ninyo matrim ang mga dead air or frames nga wala sang audio, ang mga silent and embarrassing moments, or bisan mga blooper, syempre kinahanglan nyo na itrim. Ang video editor man ang makabulig sa branding ninyo. Pareho sang pagbutang ninyo sang watermark, sa inyong logo sa inyong video, o bisan sa general nga mood sang inyong video, pwede nyo siya matweak. Sa paagi sang video editor, mas ma-highlight ninyo ang topic or tema sang inyong video. Kag syempre, magamit man para matun-an kung ano ang inyong mga usual mistake na ginahimo samtang ara kamo sa tubang sang camera, diba? So kinahanglan nyo i-edit out. Madamo sang advanced kag open source nga video editing tool subong nga ma-download online, pareho sining Blender nga ginapakita ko subong. Pero may araman syempre sa mga old-time faves kita na pwede natin magamit samtang gaumpisa pa lang sang pag-edit sang video. Amo ini ang of course ang well-known nga Windows Movie Maker. So kung diin man diri sa duha ang inyong gamiton, sa pag-umpisa sigurado nga aratanan ang basic features nga kinahanglan ninyo sa kada isa sa ila, kag sigurado gid nga magamit ninyo sa inyong video editing. Ining sunod nga ni, syempre, kung kinahanglan nyo sang video editing tool sa vlogging, of course, kinahanglan nyo man sang audio recording tool, kag audio mixer, di ba? So, nga abi, syempre, kay kung kinahanglan sang klaro kag engaging nga video, kinahanglan nyo man sang klaro kag makawirili nga audio. Sa paagi sang paggamit sang pag-polish sang audio ninyo, sang inyong nga recording, mas madali ninyo ma-hook ang inyong nga viewers, kag mas professional ang dating sang inyong video, di ba? Pareho sang video editing tools, syempre madamo man sang advanced audio editing recording tool kag mixer online nga pwede niyo ma-download sa subong. Pero balaan ko ni, amo ni siya favorite ko gid ni personally. Isa sa mga pinakasikat nga open source kag libre nga software edit sang audio kag mag-record man, amo ang pinakasikat nga Audacity. Diri sa Audacity, pwede ka mo maka-record, maka-mix, kag maka-edit sang audio, kag mabutangan na ninyo ini sang effects sang inyong audio. Mabutangan ninyo sang echo, mabutangan ninyo sang reverb, ma-change ang pitch, kag syempre, amo ni ang pinaka-importante sa tanan. Ma-export ninyo ang inyong final output, kag MP3 ang final output sini. So, kinahanglan nyo din sa audio recording and mixer tool. Ari
Ari naman kay panahon na sa cellphone subong no. Syempre sa vlogging kinahanglan pirmi on the go gid kamo lalo na kung travel vlog ang site ninyo. Amo na kung available kag quick creation kag editing tool ang istoryahan, kinahanglan nyo ang mobile video editing tool. Syempre, damo na subong, drag and drop features ang kalabanan sa mobile editor na ngani nga download bisan pa sa iOS man siya o sa Android. Kung may mga preset na mga background, music, animation, kung bisan ano pa dira para mahapos lang ang inyong paghimo sang video kag ma-customize nyo siya dayon. Pareho sang video kag audio editing tools, madamo naman sumong sa video mobile editing tools. Amo na gani bisan sa iOS man siya o sa Android. May pilagid nga naga-stand out bangod sa user-friendly nga interface ini. Pareho sang KineMaster. Kay amo siya, kung balaan yung KineMaster, no? Isa na siya sa mga mobile tools. Pag libre man ini, amo na nga pila lang ka-click, pwede na ninyo ma-enhance ang inyong video recording bisan pa on the go kamo, ara kamo sa babaw sa bukid o ara kamo sa motorcycle, sa bisan din pa kamo acrobatic dira. At least kinahanglan may ara kamo sa mobile video editing tool for quick fix ang inyong videos. Pagkatapos ninyo mag-produce ang inyong vlog o pag-publish ng inyong vlog post, syempre, kinahanglan ninyo sa inyong i-distribute, no? Pareho sang halos kalabanan from small to medium to big corporations, publications. After nila pag-publish sang ilang content, gina-distribute gid na. So, madamo sang social media channels na pwede ninyo i-share ang inyong posts. Depende kung diin ang mas damo kamo audience, kung kundiin mas bagay ang channel o blog site ninyo. So, imbis na, for example, alangan man mag-post ka mo sang prank video sa LinkedIn, di ba? Kaya ang LinkedIn, dala nyo man professional platform. Ini siya, kag syempre ang ginaistoryahan nila, mga job opportunities, business opportunities, kung ano pa. So, kinahanglan nyo gid sang social media management tool. Amo na nga kinahanglan ninyo ini, kung gusto gid ninyo nga mas malawak ang reach ug engagement sa inyong post kay sigurado nga gina-target nga gid ang gusto ninyo nga i-target ng audience. Organic pa ang resulta kag automated pa ini. Pwede pa ninyo ma-schedule ang inyong post kay may calendar man ini. So, kung damo kamo sang distribution channels para sang pages ninyo sa YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, or Pinterest, o bisan sa diin pa, damo na gid subong yan sang social media channels, mahimo ninyo initanan sa isa lang ka-app. Hindi na kamo magbukas ng iba-ibang browser. So, isa sa mga pinakasikat na social media management tool amo ang Hootsuite. Although damo pa sa iba, pero sikat gid ni siya kay man user-friendly ang interface nila. Amo man libre lang ini kung makakonect gid kamo sang hasta sa 4 ka accounts kada channel ninyo sa ilang nga libre nga account. Kung ara ka mo sang channel sa account sa YouTube, makonect nyo ina sa YouTube, account sa Facebook, makonect nyo account sa Facebook. Sa sulod lang sa isa ka app, nakabukas na ang inyong page sa Facebook, Instagram, Twitter, YouTube ka para mag-post, mag-manage sang post ninyo, kag syempre tanong kung may mga mentions ka mo, kag mag-comment man, schedule nyo man ang inyong post. So, amo na siya kinahanglan sa social media management tool. Ginahamban nila medyo advanced na daw ini siya nga tool. Pero actually for me, para sa akon essential man ini. Kung gusto ninyo nga magdako ang reach sa inyong vlog or site, kinahanglan ninyo gid sang email subscribers. Amo ni ang kinalain niya sa social media. Sa pag-generate sang leads or emails, paagi sa emails kay email marketing, mas dako ang tsansa nga matanaw sang or mabasa sang subscriber ninyo ang inyong post. Kag personal, kag mas mahatagan nila sang attention kay direksyon nyo man sa ilang email ang inyong content. So, wala sang possibility nga ma-miss na nila ang inyong post. Paagi pagid sini, makasiguro kamo sang brand loyalty. Kag madali lang mag-retarget sang inyong content. So, may araw na kamo sa mga loyal subscriber, kag at the same time naga-target pagid kamo sa mga bag-o nga subscriber nga mangin loyal man sa inyo.
Madamo man sang lead generation apps ang available subong, pero ang pinakasikat gid amo ang Mailchimp. Amo ni siya, maka-open ka man sang libre nga account, dire kag maka-email ikaw sang advertisement or newsletter ninyo, makahimo man kamo sang surveys, makahimo sang sign up forms depende sa iba nyo nga purpose or goal, kag madamo pa nga iba, kag amo pa ni user friendly. Amo gid ni siya ang pinaka-importante kay drag and drop man ni ang features niya. Dali nyo lang na-target ang inyo nga readers kag viewers paagi sa lead generation tool. Last but not the least, ribalaan nyo na ni siguro kag sigurado pinaka-importante gid ni kag pinaka-useful gid sa tanan amo ang metrics tools. Kung wala sang data, wala sang basihan ang pagdako o pagiging successful sang inyong nga vlog or blog. Sa pag-analyze kung sa diin naghalin ang traffic sang views ninyo sa post ninyo, kag kung sa diin ang lokasyon, ilang edad, anong kasarian, kung madamo pa nga iban nga data nga kinahanglan ninyo mabalaan tungkol sa inyong nga viewers o readers, mas madali ninyo maplano ang strategiya sang inyong nga content. So, sa pagkakilala nyo sa inyong nga audience, bisan sa amo lang nga data, mas mabalaan ninyo ang ilang nga behavior, kag kung ano ang gusto nila tan-awon o basahon, kag kung paano ini nagabulig sa ila. So, makita ninyo kada platform nga may ara sang metrics or analytics tools. Kaya mo na gani kinahanglan sang data para mabalaan ninyo kung paano nyo sila targeton, kag kung ano ang mga klase sang content na himuon ninyo sa sunod. Fair community man ini or individual or sa kundiin man na platform, social media or email platform. Pero syempre damo na gani isang ginahambal ko nga platform nga nagahatag sang metrics bisan ang mga social media may ara man sila, pero syempre amo ni ang pinakasikat gid naton ang Google Analytics. First and foremost, libre ini. Wala sa limit ang pwede ninyo nga ma-monitor nga sites kag pages na ginatag-iyan ninyo. May mga advanced tools pa ini. Madali lang maghimo sa account, lalo na kung may Gmail account ka na. Makita ninyo dire kay syempre ang Google is a search engine tool. So kumpleto gid ni siya kag mas dako ang iya nga capability na makuha ang data na kinahanglan ninyo. Sigurado ako, damo pa dira ibang nga tools nga makabulig sa inyo, kag kung may bago ako madiskubrihan, i-share ko man na sa inyo sa iban nga episode. Amo na nga kinahanglan, mag-subscribe gid kamo para ma-update kamo permi kay mahimo gid ako sang iban nga videos tungkol sa mga tricks, kag tips, kag ideya sa paggamit sang tools nga ginlista naton sa subong. Liwat, salamat sa aton nga sponsor nga ang Daishin Company Ltd. Japan, branded apparel and clothing para sa aton mga kababayan sa Japan. Kay basta Daishin, lifestyle and fashion. For inquiries, magtawag lang sa numero nga nasulat sa screen. Asa sa sunod, amo ini ang inyong nga manul-tuber nga si Lila signing off. Kay basta manol, kaulumon!